Mga ka-K5, nagdangat sa 1082 ka-aksidente sa dalanon ang na-record sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO bumalin sang Enero 1 tubtob Marso 25 sininga tuig. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang IPPO, ginpayag sini nga sa 1082 ka-aksidente sa 174 diri ang damage to property, 366 ang physical injury, kag 42 naman ang nagkalamatay. Suno pa kay Aranyo nga kalabana nagakatabo ang aksidente sa tion sang rush hour, madasig nga pagmaneho, kahulugbon, mechanical defect, gubaon nga dalan, kag kakulang sang suga sa mga dalanon nga matulom. Samtang dugang pa ni Aranyo nga kalabanan sa mga nagkalamatay amo ang driver o kon angkas sang motorsiklo. Mga area nga may mga traffic congested, no, especially during mga rush hour. Ginasundan ini sunod dayon sang mga speeding, no, ang especially overspeeding kay ti nagadali late ko sa ang mga involved diri nga mga motorist. Sunod naman is because of the influence of intoxicating liquor. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.